Sir, Kuya Marlon, Gabia, Ah, good evening sa imo programa. salamat gid Vice. Unahon ko lang Vice ang siling ko kay ina do masubo-subo ba ning hitabo dara sa may Ginpanaan Elementary School ho. School principal si Mr. Reginaldo Mujares aksidente nga na dagdag samtang ka paninlo sang atop sa school building. Vice, ano gid so far ang information nga ginpadangat dira sa imo kay report ka na baton ko is isa gid isang kilala mo nga mga school principal dira sa Banwa. Ah, Kuya Marlon, sa sitwasyon subong ni Ronaldo Muarez na principal ng Kipunaan Elementary School, Aha. ang natabo to nga nagsaka sa Dan, nagtinuan niyang isa ka eskwelahan nga siya man ang principal. Aha. So, hindi man to intention niya guro nga matabo gito. Galing kay na aksidente nga tabo nga nadagdag siya. Aha. So pagtabo siya to sa iya ginbuligan sa disang naton mga umuluyo man isang barangay Panaan, Mhm. dala sa rescue, dala sa Aha. ospital. Aha. Tapos pag-abot ito sa mga ospital, nagtawag sa akon ang pamilya nga dugo. Aha. Dito po nga sa dugo. Aha. So, ang ginimo ko, ngita ko idea nga prepare tag dugo, Aha. eh, patubong no, wala man. Patubong man yung dugo. Mhm. Isang natabo sito, yun ang siyo. Tungod Ah. kami nakita ang doktor na ito nga ang doktor sa kaya nga may dumi ugat ng pansiyaw ulo. Kaya naka-impact kanyang ulo. Aha. So, hasta subong ang pamilya, tapos ang yung asawa ni Strami, hindi man siya nagpipigdo sa sininga barangay. Mhm. Ano sa may gipanan pool, nag-message man sa ako, kaya nangamusta ko ng status ni Sir Maris. Aha. As of now, Kuya Marlon, medyo unconscious siya. Aha. Lagi sa response kung depression. Mhm. Pero ang mga giniang subok na mo diri nga teacher sa pamuluyo ng mga gipanan kasi so ganyang maestro mo o pwede Mhm. lagi para may kay pangapi ka daga Aha. kaya ang iya balay ni siyak ni balay kapaday na kami Aha. Okay. Ah, isubong ang sitwasyon niya sa rin daw unconscious siya. okay. Anong plastado Vice man nadagdagin siya sa hagdanan nga ginatungtungan niya kag nagtupa ning ulo niya sa matigang nga bagay? Ang natabog niya Kuya Marlon ini nga maestro ni principal niya rin nakilala ko ganun kasi pharmacy ko man sa elementary mo Ah. ini principal niya sa totoo lang, isang tignan yun na siya kasi principal. So hindi siya wala makabat. Magtanaw nga babraw siya nga silahan. Kung pwede yung may mo, ginahimo niya. Mhm. Kung sabagay, hindi ko magtugo. Sa pwede niya mga limang sugo na ang niya. Aha. Pero wala ka man niya kabalong banda. Eh, tungkol siguro sa kapisan niya, dedikado sa mga principal sa inyong eskwelahan. Mhm. Ang initiative man saya nga nakita yung top nga damo iko. Aha. Nagngita sa agdan ng galit ng papa. Aha. Nagintinduhan to ang prod sa stage ng elementary school. Gulpi lang niya sa pagpanahog niya matatabo siya. Nadudag siya. Aha. Anyway, kabay pa Vice no. Ang imo sa nga talatopan bulig man, way man nagpabaya, no, parang at least maluwas sa katalagman, no. Ining si school principal Reynaldo Mujares, no. Hindi gid man siguro Vice mapektuhan, no. Ang klase gid sa Ginpanaan Elementary School, masige-sige man niya boss Vice.
Kung tanawon ng sitwasyon sir, kasi natapos naman ng brigada, Aha. ang gipananim sa school, ang mga pitching ng subong sa mga estudyante, pasubog isang sitwasyon kasi subong padayon nga pangamuyo na maka-recover si Sir Muarez. Aha. Pero hindi man na makaupangid nga sige po ang opening classes, Aha. nasugod na. Mhm. Medyo subo yung sitwasyon po para sa amin rin. Aha. Confirm ko lang, Vice, kay ang report nga na-receive ko kaina, sa edad bala, sa edad ni School Principal Reynaldo Mojares, correct ni siya nga 61 years old na ni siya. Yes, sir. Aha. 61 sir. Balay senior citizen na sa. Anyway, Vice, ang Aksyon Radyo Bacolod, isa man sa nga pangamuyo para nga makaluwas ni si Principal Mojares. Ma-update lang kami sa latest nga medical bulletin niya sa masunod nga pagpakalagad naton. Vice, sa iluhan ko, Vice, ang kaso sang dengue daw. Thank you, sir. Vice? Hello, Yes, Vice? sir. Yes, kuya. Okay. Vice, sa iluhan kong kaso sang dengue, no? Subo ba day kay, confirm ko lang, dito ko nagkapadala na sang datos sa imo ang Municipal Health Office. May confirmation na sa sining report nga may duha ka pasyente dira sa Moises Padilla nga napatay bangon sa dengue. Actually, kuya Marlon, kagina na tawag ko sa MSO, sa Municipal Health Office. Ah. Inaman ko kita kung anong status ng aton nga dingi. Sa aton banwa. Sang wala pa na yun patayan sa kabata. I-declare na liga niya ang sintesis. May aran na tagali sa katabi mo ito nga napatay ko sa may kindirig mo. Ka. So ang sa hospital na patay ang rason ko din man. Pero wala gito na tag-sintesis kay gimbuliga mo ito namon nga yung mga buligan, yung mga kalubong. Pero ang next nga natabo, muna pinasir ka problema subong, kay may bata kaya nga napatay nga taga-derimo man. Sa sanitaryo mo ito napatay, nadinggi man ang problema. Okay. So namangkot ko ito gina sa dita sang Arecho, mga 23 ka mga cases sang dengue naton subong ang record nila. Sa sitwasyon sa aton banwa. Kag ina nga 23 cases, Vice, confirm gina siya tanan nga dengue? Yes, Kuya Marlon, confirm kay nga dengue, pero lain-lain na sa mga barangay. Lain nga barangay. Masang mo siya. Yes. Balikan ko, Vice, ang gin mo, nomuuna, ay ning kintinri mo nga napatay sa ospital, pila ka ng edad sa ni Vice? 62 years old, Kuya Marlon. May edad na galini, senior citizen na, no? Taga barangay Quintin Rimo. Yes. Oo, babae ini sa Vice ko lalaki? Lalaki sa Kuya Marlon. Okay, lalaki. Ang latest, amo ning ginsent mo diri sa akon, picture, lalaki, 7-year-old nga bata, baw ka subo man, no? 7-year-old pa lang nga bata ni taga Quintin Rimo sa gihapon, no? Hindi pamilya na Kuya Marlon sa Derimo. Pero recently, nagaputi na sa Barangay 6 poblasyon sa Banwa sa Municipal. Okay. 23 confirmed cases, 2 ang death. Ano so far, Vice, ang ginahimo sang LGU, Moises Padilla, parang at least papanaganhagan ng kaso? As of now, Kuya Marlon, the-advise ang atin doktor, taga-nurses, na padayon mga anay sa pagkakildo sa libor, pag-prepare sa nag-request kami sa province sa province. Kaya ang ambalgin sa atin sa nurse natin dito sa Minito, nakalawin ko na mag-request kasi sa province, kaya dapat nito nag-apila mag-request sa parking. Pero for the meantime, mensahe namon nga kami nga iskar tawag sa emisyon mo. Hindi na nga yung tinlog sa balibot, magumit sa mga tubig, kawan,
Tapos ang pagbayo sa long sleeve nga maglibot kita sa aton ng mga palibot. Aha. Pagkaon sang mga prutas, ice cream. Amo na nang advice ana yan. Ah. So, kay Marlon. Aha. Oh, correct gid man advice do kasi check ko diri sa provincial capital, damo gid man sa mga LGUs ang nag-request subong no sa nga fogging operation labi na gid nga nagbukas ang klase no. Anyway, Vice, thank you so much kada kag kabay pang matagan diri sang labing madali nga pag sulbar ang ining tanalupang don man nga kaso sang dengue. Kaya hindi ba lang gani Vice dara sa inyo sa Moises Padilla, nagapangatubang sa nga problema, may iban pa sila mga LGUs nga may kaangay man silang kaso, no? Vice, thank you so much kita. Salamat gid. Thank you man, Marlon. Sa inyong programa. God bless. Action Firing Line. Moises Padilla, Vice Mayor Adrian Villaflor. Ti aragya